Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na subong man nga adlaw sa Biyernes, Enero 6 tuig 2023. Sa subong iya nga hapon, sa gihapon nagapabili ninyo nga upod na for This Is My Life program. Ini si Inday Ann. Talos temporaryo sa kay Tita Wilma Sugaton. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga nakatutok na malin pa kaina isang kaagahon no with Action Fred sa langga up to sa siniya nga mga inoras. Relax danay subong Friday man. Galing kay iba niya ti amo maning time nga nagasako-sako sila kay damo talapuson. Kay para wala na kuno sang balikan pagka-Lunes. Meaning pagka-Lunes gali ya panibago naman yung mga ulobrahon. Sige lang that's life. That's life siling ganit nila. Ang importante kuno mabaskog lang ang aton niya kayong lawas. Na layo kita sa mga masakit kay para ang aton man nga mga obligations is mahimo naton. Subong ang tiyempo, batsagan naton bukain na nagpakita na si Haring Adlaw no. May time gid nga do ka guom-guom gid sa gihapon, even though nga paang ang aton iya nga mabatsagan. Pero kain na nakita tagid si Haring Adlaw. So sa mga ka-action dira naton nga naga-monitor na, no, labi na gid sa mga bukid portion sa Negros Occidental and even sa Negros Oriental kilabot ni ngaton nga pag waragwag diri ang DYEC Action Radyo Bacolod. Timera man atong mga nagapamati balang boundary sang Oriental kag Occidental. Di makapamati man ina sila. But anyway, sa mga ka-aksyon naton, no, bukas ang aton nga text hotline para sa inyong mga messages. Pang-delete ko na yung iban kay para ma-accommodar naton ang mga bag-o yang mga nagpadala sang ilang mga messages, no, kay para siguradong mabasahan naton, 'di ba? Ang inyong mga message na ilang. Sige. Okay, deleted na siya. Sige, ang amon nga text hotline bukas para sa inyo yung mga messages, sir 963-757-0874. Pwede ka muna maka-message. Wala lang tawag ha. Wala lang tawag. Kagang amon man nga Facebook page, ang Aksyon Radyo Bacolod. Feel free man kamo sa pagpadala sa inyo yung mga mensahe, greetings ninyo karon and also ang pag-participate man ninyo sa akon iya basahon nga sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Okay. 1:41 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. So antes ang tanan, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang shoreline amo sa karon ang nagaapekto sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas. Samtang ang northeast monsoon naman amo nagaapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ay pahanumdum lang gali kay minabasahan ko kaina, no, which is halin man sa Pag-asa mismo ining shoreline bala medyo halalungan sa karon kay ang epekto sinido hindi gid manami, no, hindi gid manami labi na gid kun ara ka mo sa mga open area or napalapit ka mo sa mga baybay or ara man ka muna hamtang sa may tiilan sa bukid. So halong-halong gid sa mga ka-aksyon naton. Magtiilan ka sa bukid, ang prone bala nga ginatawag is landslide. Hindi mo ginaya mapaktan. Sa pagdugay halay ulan-ulan, mahumok ang duta, may tendency nga matiphag. Ang sa mga baybayo naman niya, ang hindi naton iya ma-prolong, syempre ang sa taas man sa nga tubig gikan sa baybay, pagbaha-baha, kapin pa kung ara ka mo sa nanubuan or level lang ka mo abi, may tendency nga magsulod man ang tubig sang baybay. Pag sa mga nagapanakayon or nagapandagat blahaw, maning budlay, binigay sa mga small fishing vessel naton kay
kay kabulay magpangista basta gani ang balod syado kadagko. Sige, ang bilog nga Visayas, Palawan, lakip ta dira ang Kalayaan Island kag Occidental Mindoro. Maka-eksperyensya man sang magalumon nga langit kag may paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguo bangod din na sa shoreline. Kasarangan tubtumabasko nga hangin gikan aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan ang mabatyagan karon sa Visayas. Kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabalod. That's why nga pahanumdom ginaton is maghalong-halong kay budlay na. Mahambalang kita, wala man bagyo, wala man LPA or something. Pero gali ang shoreline sometimes amo paning maka-apekto sa aton iyang activity, no? Or for example sa mga mangingisda dira naton. Sige. 1:44 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang aton nga pagaistoryahan? Kay ano nang kay ano ano pa man nang anong pamalang kaadlaw, no? January 6 ta karon. Ti ang i-share ni Inday Ann kay for sure ang iban wala pa nagkapamensar. Wala pa nagkapamensar. Ang aton nga na topic is pila ka mga tips, no? Para sa nagakaigo nga pondo or meaning masecure bala naton nga may ara kita sang fund, no? Na hindi kita mahubsan, hindi kita maalang-alang in kaso sa tiunsang emerhensya. Apang antes sina yari anay. Ang International Committee of Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa aming din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Okay, babalik diri sa aton programa This is My Life. No, sana siling ko na ang aton nga istoryahan sa subong iya nga hampon, Mati Action James. No, ang aton nga istoryahan subong iya nga hapon nang syempre nagatipon kita, di ba? Tawag ni kung may ara kita sang kwarta, mag-ubis sweldo, may tendency is mag-ipit-ipit kita. Bisan pipila lang, no? So, ari, i-share ko sa inyo ang pila ka mga tips, no? Para yang may ara kita sang pondo nga kuhaan. In kaso gid man mabutang kita sa alang-alang. Ito karong man na siguro nga kung wala ka na imo kwarta, dayon mo lang yung pagpanghulam. Ang lain pa na kung ang imo nga hulaman is wala man. Te, mano ka? Diba? So, dapat maniguro. Maniguro kita nga may ara kita isang kuhaan nga inabalang agad-agad hindi ka ma-zero in case nga may matabo nga mga emerhensya. Even though nga wala ta man ang ginapangayon, pero tikon ka isa hindi malikawan. Sige, number 1. I-monitor ang cash flow. Siling gani ang pag-budget importante para makita ang imo yang cash flow. Amo di ba lang nami isubong, no? Wala ko man gina-promote or what. Pero nanamian lang ko kay may makitaan ka nga mga subong, may mga notebook na subong nga nakabutang or naga-plus star sila sa mga, for example, matipon ka before a year
like mga 30,000 for example lang na ha. So mabutang da sila sa mga bilog-bilog mga bilog-bilog kurit-kuritan mo man ina siya, no, i-shade mo, no, i-shade mo siya. For example, naghulog ka 5 ka piso, naghulog ka 10 pesos or 20 pesos na namo nang nami kag nami man siya for a startup para sa mga kabataan, no, kay para bata pa sila may idea na sila kung anong ginatawag nga pag sinop or pagtipid naton sa ginatawag man. Syempre, kwarta ay para kung may galastuhan, no, may ara kaya sang kuhaan. So, balik kita ang pag-monitor sa cash flow, 'di ba? Importante kay para yang mahibaluan nimo kung ano ang kulang or inabala insakto lamang or sobra ang imo budget sa kada adlaw. Diba? Start ka tuod from the start nga kada adlaw nimo nga i-check kung diin ka dira nga daw nagdako-dako ang imong expenses. Maghimo ka sang imo yang nga listahan. Bisan ako guilty man ko sini. Gihimo ko listahan pero kis aga kalipatan. Pero ara ya sa aton, 'di ba? Ang ginasiling ni nila dapat mangin focus ka. Mangin focus ikaw sa imo yang goal na dapat paanong paminsaron mo gid kag paanong dumon mo gid ang mga gingasto nimo. Mindset ba? Mindset. Diba, Action James? Mindset sa imo yang balayran. Kay importante, honestly, importante gid man tuod kung aware ka sa imo nga balayran. Kay nga kung hindi ka aware, matingala ka na lang nga wala ka na bilin. Mambal ka lang, daw mo ba man ko di mga coins diho? Ay, pati coins mo. Hinawan mo naglaliya pang pangita, nagipang sipot mo na to. Ay, wala ka na bilin. Kag, wala mo na plastar or wala mo gin pang pasunod ang imo yang nga mga gingastuhan. Bisan tay piso-piso lang na nimo nga gingasto. No? Bisan hindi mo na siling yang kuripot ikaw kay para mo lang si mo ka galingon. Hindi mo na pag-share sa iban. 'Di ba? No, ibutang mo lang yang lista mo lang yang imo gingastuhan. Kay parang makakontrol ikaw. Labi pa subong damo dan balayran, 'di ba? Tubig, kuryente, ano pa gid ang sa mga internet niho, sa cable and load. Mambalik lang tuod nga. Ay, barato mo lang yung pa-load ko. 50 pesos. Sa isa kasi mana, kapila ka magpa-load. Yan. Pag-isip mo, ay, hala ka, dako, gali. Diba? Sa isa kasi mana, pa-load ka 50. Ang adlaw mo, 50. Oh, di may ito 50 ka na. Katunga na sang 500 pesos. Dira ka. Dira mo dira mo ma-notice nga, ay, hala. Tsak tugli, no? Sige, ang ikaduha. Ari, magpangita sang dugang palangitanan. Kumbaga, try to research. Kay ti ara na ang internet subong. Hindi man na siling bad ni siya para sa aton. 'Di ba? Amo ni ang good side sang internet. Nga makapangita ka sa mga pwede nimo himuon agud yang maka dugang income sa imo yang pang-adlaw-adlaw nga galastuhan. So importante man ang additional income. Ang iban gani may mga season, di ba? May season kita diri sa Pilipinas. Like tig-ilinit, mag holiday season. Ano bala ang mga bakal? Amo nang ginahimo Pinoy. Di ba? Basta Pinoy kuno ba diskarte. Ang ikatatlo, hari, isa man ni actually sa mga guilty man ako kay honestly per me ko man ni siya gakabasahan pero ako do haluson ko yung tago. Pero tutuod gid na siya, no? Tipon kita for emergency fund. No? Kay hindi naton mapaktan. No? Hindi naton mapaktan may mga emergency. Mayo lang kung may ara ka sang kadtuan nga sarang nimo dangpan. Pero kung wala, maano ka, matanga-tanga ka, mahibi-hibi ka na lang. Ang lain pa na kung matter of life and death pa bala ang sitwasyon. Talalabangan pa ang imo dira nga pasyente.
kag wala ka sang minatigana for emergency fund, so maano ikaw, dako gini nga hangkat sa aton, pero bisan pipila lang as long as may ara ka lang tigana para sa imo nga emergency fund. Hindi lang na sayang nga emergency nga mawadaan ka mo bugas, hindi na yung ginamin ko ha. Emergency nga in kaso amo na may masakit, in kaso may ma-hospital, in kaso may ma-aksidente, hindi na naton mapunggan kay ti in our daily life nagakatabo gid siya. Ang ika-apat, sige hagid James. Bago ko lang nabasahan. Urot sa Shopee. May kilala pag ikaw na gani. Dua ka muna di. Ang isa lain man nga up. Hi Dor. Pati joke lang na si baduklan ko ni Doren. Yum lang nito, pero hindi mo gid malikawan bala nga makapamakal ka kakapin pagid mga millennial subong da sige diya ma-attract sa mga makitaan dira na lang nga mga bag-o nga mga gamit and anything pagid, no, nga dahil bakal ko ni bala, i-try ko man ni bala nan. Okay, proceed na kita sa last na, magbayad sang utang on time. May time gid nga medyo alanganin kita, pero i-try naton nga kung mahimo pa lang bayaran naton on time ang aton iya nga utang. Hindi man sila nga kumplituhon mo gadayon angan piliton mo nga wala ka na kwarta, kundi make sure mo gid nga may ara kaya sang gintigana para sa ibayad utang. Kaya nga akon wala maanad ang imo nga kaugalingon, maanad man ang imo nga utok, ay palipas ko na sa sunod ko lang to bayaran nan hasta nga sa uli sunod hasta nga nagdako ng imo utang. Okay, sige 1:55 na kita action na Radyo Philippine Standard Time. So amo yato ang aton iya nga mga pila ka mga gin-share lang sa inyo, no? Pila ka mga gin-share sa inyo, mga pwede naton himuon agud iya nga makatipid kita or bisan pa paano may kuuton kita in kaso nga may ara sa mga emerhensya. Okay, sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon kay ako na pagabasahon ang isa man kasulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Okay, mayong hapon sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live. Si Sir Melvin Piñafiel, approve na approve gid siya Sir Alex Monta sa mayong hapon dira si mo blessed weekend lang. Okay, Ma'am Ana Senor mayong hapon. Yeah, speaking of Three Kings, no? Happy Three Kings sa aton nga mga ka-aksyon. Subong adlaw is January 6, amo man ang Three Kings. Okay, kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, mayong hapon. Salamat gid. Sir Torco Jongko, naka-approve. Approve. Salamat gid sir. Patamyaw lang ni Sir Alex si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo kag sa may Rochester, Minnesota kag si Ma'am Jinky Dialag doon sa may Phoenix, Arizona. Ma'am Bibi Gregoria Yulo mayong hapon. Salamat gid si Sir Ray Flores Baryoga, always gid niya naga-monitor dira sa may Pandanon, DSB. Ma'am Homa Lumena mayong hapon. Roby Argente de la Luna, monitor gid sila kuno no? Sa may Barangay 30. Salamat gid. Ma'am, salamat gid, no? Upod sila ni Lovic kag Ruby, ha? Sige. Thank you gid sa inyo nga pag-monitor sa subong hapon. Okay, continue lang sa pagpadalaman sa inyo nga mga mensahe, yung greetings kay inakaron akon man nga pagabasahon. Salamat gid. This is my life. This is my life.
Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life, no? Ang may nagpadala diri sang mensahe ho sa aton iya nga text hotline. Si 4972 hambilyo always gid siya nga naga-monitor, no? Happy birthday lang kuno kay Mama Lucy Oduhan. Dira sa may Central Maaw. Salamat gid and happy birthday kay Ma'am Lucy Oduhan. No, kagang isa pa, always gid sila kuno naka-tune in. Family Domyo, no? Ma'am Monica, Baby Girl, ang special child si Lexus, Sandra and Evelyn of Barangay San Teodoro sa Banwasang Binalbagan. No, si John Lambatin Domyo Galia. Sige, thank you gid sa inyo nga always man nga pagtutok sa Action Radio Bacolod kag sa pagpadalaman sa inyo nga greetings sa subong nga hapon. This time, kabay nga tsakto ning akon matumukan. Would like gali kung bag-o ka naman gapong ko, kay do sala naman ding imong matumukan. Well, anyway, di kita sa pagbasa sang isa ka sulat, yagin padalaman sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, diri na kita sa pagbasa sang isa man ka letter sender naton. Isa ka babayi, no? Ang nagpadala sang iya sulat diri sa kay Tita Wilma. Nagpatawag lamang sa kay Jessamay. Ang sulat ni Jessamay nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako sa kay Jessamay. Kag tita, isa man ako sa mga listeners nimo na binagid sa time sang break namon. Kag sometimes nagapadala man ako dira sang messages. Kag sang ulihi na pilitan man bala tita We nga mag-share sang akon nga istorya ininahanungod sa akon ex-boyfriend. Ang natabo tita We, nag-try lang naman ako nga
papangimunon siya. Tawgon lang naton ang akon nga ex sa kay Barts. Sa nakita ako tita, sobra niya nga ginbatsyag ang amon nga breakup. Ang isa pa, pareho kami nga sales representative sa isa ka car trading company. Pila ka adlaw pa lamang kami tita nga nag-break up, bangod nga nadulaan ako sa gana towards sa iya. Pero sa amon nga pag-upod is ginpalangga ko man siya tita we. Ang natabo, may isa ka customer nga lalaki nga siya ang ginapangita. Tungod may uyat ini sa iya nga calling card. Natsampuhan nga ako ang nakaistorya sang lalaki. I grabbed the opportunity nga lantawon ko kung magpangimon pa si Barts. Kung magpakita ako sa nga interes sa nasambit nga customer. Actually, ining customer tita, gwapo. Kag manggaranon. Sang time nga pakig-deal ako sa sining customer nga lalaki, nakitaan kami sang ex ko nga si Barts. Nag-greet man sa iya, ang customer, subong man siya, pero ako, wala ko siya ginpa-istorya kay Barts. Nakitaan ko sa nawong ni Barts ang pagka-dismaya. After namon mag-istoryahan ng isang customer, ang natabo tita, ginkompronta ako ni Barts, kaginhambalan nga hindi ako pagpapangimuna. Nadakpan niya nga ang akon nga tuyo is pagpangimunon gid man lang siya. Pero denial queen lang gid ako. Gani nagsiling pagid ako nga crush ko ang customer nga lalaki. Dito na kag nagdugang pagid ang kalain sa nga buot niya towards sa akon. Sa pagkahibalo niya nga istoryahon ko ang kliyente, nagpaandam ini sa ginahimo ko. Kay suno sa iya, unprofessional kuno ako, kag manug-agaw sang customer. Ini ang gin-issue niya sa akon. Pero sa pagkahibalo ko, personal or gin-personal niya ang tanan. Kaysa akon tita we, wala ko man niya gin gusto agawon gid ang iya nga customer, kundi ang tuyo ko malang is pasiloson sa or mangimon sa abi. Galing kay do naglala ang sitwasyon. Ang pamangkot ko karon tita we, paano ko ayhan makaayo ining sitwasyon nga akon ginsudlan nga hindi man maapektuhan ang akon nga career bangod sa iya. Tita we, tubtub lamang diri ang tagpadala Jessamine. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:07 na kita. Amuyad to ang isa man sa mga letter sender naton. Mao kamudlay gini bala. Ikaw gani James. Now Action James,
hindi mo ginipaghimuon sa kay bebe. Hindi mo ginipagpanghimuno ng imo nga bebe, okay? Kay kabudlay, labi pagid nga isa lang ka mo ka ulubrahan. Balik ko kay Jessamay. Na-mention niya isa lang sila ka ginaubrahan sang iya nga ex. Di ang natabo, kaangay kuno nga hangya purpose is pa pangimunon lang. Galing kay daw pati career niya, meaning pati trabaho niya is maguba. Given nga ginisyuhan na sa sang ex niya nga amuna, no? Nang unprofessional siya kag manug-agaw sang customer. So halong-halong sa ginahimo. Halong-halong sa ginahimo. Aware ka naman nga ginbat siya gid ni Barts tapos amo pa nang ginhimo nimo o kabudlay gid siya sa May. Well anyway, sa ako nga pagbalik karon, mo nang i-share man naton ang mahatag iya nga advice ni Tita We. Kag syempre sa aton man yung mga nagpadala diri sa ila iya nga mga advices, no? Ang aton nga mga maukod yung mga listeners sa subong iya nga hapon, no? Diri sa aton man nga text hotline ipadala nila naga-pop up na diho. Kag syempre sa aton man nga Facebook live. Inatanan akon nga pagabasahon sa akon man nga panumbalik. Champion Superpower with X10 technology. This time check is brought to you by This is My Life. This is My Life. Me at si Okay. Kay Ma'am Homa Lumena, nabasa ko na ni siya. Si Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa, gahulat ko de. Char! Hello, favorite ka dyan. Bala ka dyan. Si Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon dira sa imo, dira sa may banwas ang San Enrique. No? Sa kay El Presidente. Kay Sir Arman, naregalado mayong hapon. Nag-monitor from Montara, Isabela. Salamat good, sir. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon man. And yes, keep safe always, no? Lanulan pa dira sumong sa inyo, ma'am. No, halong-halong lang kita. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon man. Si Ma'am Lani Heromiano, nakatutok na. Sige, salamat gid. Sir Nico Nix, ambay mayong hapon indayan, tamyaw ko lang gali. Din ako to. Jalla sa Pontevedra. Trisha Jalla, happy birthday. Sige, happy birthday dira sa kay Trisha Jalla sa Banwasang Pontevedra. Ikapilayan ni sir. Sige Si Ma'am Diana Trujillo de Benegracia. Good afternoon man. And God bless you. Salamat, Gid. Mayroon na nga pag-monitor sa inyo. Ma'am Yvonne Boyshare, good afternoon. Tapos niya na share. Sige, salamat, Gid, Ma'am Yvonne. Kag mayong hapon man dira sa imo. Okay? Sige, Kung napapadala ka mo, thank you so much sa aton 18,000 viewers. Subong iya nga hapon, ha? Ito ginahapo ko, wow. Okay lang. Okay lang. Sige, na? Okay, refresh danay naton kay para magsinulod ang inyo iyang mga messages. Thank you so much sa nagpadala sang ila iyang mga stars, Facebook stars. Si Marjorie Ward. Mga good evening na ni siya. Excuse me. Mayong hapon or basi outside the country ni siya. That's why na good evening siya. But anyway, kung diin ka man, mayong mayong adlaw. Kayo ang Virgil Pinda, mayong hapon from Celine Homes. Nag-monitor sila. Keep safe and God bless. Salamat. Sige, salamat man. Thank you so much gidanay sa atong mga ka-action. Medyo relax ko danay kado. Honestly, medyo hapo ko. No? Sige, mabalik lang ko rin sa inyo nga mga mensahe. Thank you gid sa inyo nga mga greetings nga ginpadala. This is My Life. This is My Life.
Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang Kung ninyo kaupod, ini si Indayan. Diri kita sa pagbasaman sa mahatag iya nga advice, no? Ni Tita We sa aton nga letter sender sa subong man nga hapon. Mayong hapon sa imo Jessamine. Abi mo bala? Mas better nga hindi mo pagpabudlayan ang imo ex. Hindi mo pagpasakiton pa ang iya balatsagon. Mahimo nga hindi na niya pagbatunon ang ano pa nga patahag nimo. Kagdalayo na siya nga manghakig sa imo. Gani, kung kaya mo nga mag-sorry sa iya, kag ibalik mo sa iya ang customer, himua Jessamine. Batunon man niya o kung hindi, bangod mahimo nga ikaw naman ang magka-problema sa head ninyo kag sa customer. Abi mo Jessamine mabugat ina para sa ex nimo. Gani buligan mo siya. Always be kind. Labi na nga nangin parte man siya sa imo nga kabuhi. Tungod for sure kung ikaw ang nabutang sa sitwasyon niya, sigurado nga mangakig man ikaw. Ang ginasilingan ni nga, be careful sang imo yang nga mga ginahimo. Kay basi sa ulihi, magbalik man ina sa imo. Sige, thank you so much gid Tita We sa imo man nga ginpaambit diri nga advice sa kay Jessamine. Amo Jessamine, untat-untat gid amo na. Mga bata subong do kabudlay daw do inablang daw wala na lang nila ginapasulod sa ila pensar kung ano ang mga ano ni, ang mga mabalik sa ilang man nga mangin decision. No? So sa imo Jessamine kabay lesson learned, 'di ba? Lesson learned ikaw nga kung mahimo pa lang hindi mo paghimuan sang kaangay sina, no? Labi pagid nga same ka mo nga daan sang trabaho sa imo nga ex, tapos papangimunon mo pa siya, no? Pagbasa ko pa lang kaina sa intro, halata gid man tuod nga ginagaw mo, no? Ang term ginagaw mo ang iya nga customer. So maybe hindi man siling guro nga nagapamerson lang imo nga ex, pero somehow, nakita niya nga do ka unprofessional ang imo nga ginhimo. Dito lang yan sa point nga ginagaw mo. So, dra ka na technical, kumbaga. No, nabutang ka sa lang alang. Hindi mo man hungod, pero galing kay natabo na. So, muna ha, labi na sa mga ka-action naton, mga pamatanon, no, mga
ex-boyfriend and ex-girlfriend nga nag-inop danay sa isa ka trabaho kag basi bala matabo man ang sa inyo ang natabo ni sa kay Jessamay ginhimo ni Jessamay kuidaho mas mayong hindi nyo na paghimuon anhan nyo na lang na paumpawi or patawhaya ang sitwasyon kay budlay na iya gun sakit mo na ang balatsagon sang isa ka tawo gin anhan mo pa siya tawag na himuan mo pa siya sang hindi manami wala labot nga sakit iya heart naglain pang iya nga buot. Okay? Sige, alas 2:18 na kita Action Radio, Philippine Standard Time. Sige, may mga nagpadala diri sa ilang mga messages, no? Speaking of subong adlaw gali, happy Three Kings sa aton nga mga ka-action, no? Kadumduman ko lang sa una. Kaya ang ni Manang. Tapos tagli subong ang iyang Christmas tree na Action El Rey ng mga dulce na blahaw. Ti palabuton niya pa na Three Kings antes pangwaon ang mga pakabit ti hulat man kami Galing subong ang budlay kay damo na itong mga bata. Damo na ko kaagaw. Ilan na lang to. Pero sang una ko ginadayo. May miga ko nga taga dito man sa amon. Kami nadangga pang muksi sang una. Kada mag Three Kings ginaya kay amo ng time nga ginapa na ni Manang. Guba na ang Christmas tree. Ginaguba gid ya. Ginapang kakas lang ang mga design. New reaction James inyo nga pakabit sa Christmas tree? Mga design lang gid, mga tawag ni? Ang mga balls lang gid na. Mo sa una as tagali subong is may mga dulusi ginapakabit si Manang. Nang kay wala lang ginaamag kasubay. Nadala ko pa to na di nagligad nga tuig No, ang naka-avail si Joms, ang iyang mga ang iyang mga kahinablusan. Naka-avail sang lollipops kay damo. Dalan ta man ka Action El Rey. Gila makadtolo ko sa mansilingan kay kung pangwaon ko to bitbitan ta kay. Kung hindi ko makadto, wala ko bitbit Tsak naman na. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:20 na kita. Sa mga ka-action naton ha. Nabinigay sa mga kabataan, trivia lang na subong Three Kings. Kasi wala lang ka muna kabalo kung anong Three Kings blahaw. O kung ano man na sa nga adlaw. Gambalan-balan, Three Kings guys subong no. Wala sa kabalo kung ano galing Three Kings. I-search nyo da. Kaya para makabalo ka mo kung ano ginatawag na Three Kings. Kag kung sino ng tatlo ka kings nga nag-visit sa kay Papa Jesus. Nasanggin bunag siya. Ambot subong kung harap pa na Action El Rey. May idea ka na Action El Rey ang mga sanguna balang mga naga-Bible study, nagakadto sa mga eskwelahan. Pagkatanda ko, grade 3 ko, ay di ba grade 3, amo ng time nga i-anon man ka mo, itudluan ka mo about sa Bible, and after sina is dra man nagakatabo ang First Communion. Kay connection James, wala ka nakadumdum ay sang grade 3 ka nga First Communion ni mo. Grade 3 ka, 9 years old ka, hindi 8 ka pa lang. Ako 8 man ko. Pero amo na kay grade 3 na usual mo. First Communion ka. 9 ka na sang naka First Communion ka. Ano man, hindi ko kay chindi si mo. Ano man, 9 or 10? 9? Grade 4 ka na. Pasok-sok mula puti nga, ang mga babae, mga classmate, pasok-sok bestida nga puti. Ano na sang first mga communion. Wala na sa kadumdum. Ikaw yung Action El Rey. Sa ato lang ni Garo Batch Action El Rey. Wow!
Sa aton batch gawi magpabalo ba? Sige Si Actional Ray batch ko lang mo mga 19 ano ka gani Actional Ray? 1991. Na, ti mga ano ka pa lang sa mga 30 plus. 30 plus. Ate, I know, ang mga ka-action naton is aware na sila sa ginatawag na Three Kings. Kag, syempre, gina-share man na sang, may nagalibot, ginaya, to share the words of God. Kag, amo na gina-share man na, even ganit, di ba, sa may ara kita, diri sa aton sa Action Radio, is gina-drama, ang kabuhi ni Papa Jesus. And also, sa mga before pa, sang ginbunag si Papa Jesus. Sige sa mga nagapadala sa ilang mga messages, mayong hapon dira sa inyo hindi nadugin batsyagid ko kaya mabana sa Mayo humbayag ulat-ulat sa kuno sang horoscope. Sige, ulat-ulat lang dira Ma'am Van, ulat-ulat man kuno sang imo ihatag sa akon, char. Pati si Carl Kenneth Cañete, ang balya Happy Three Kings, lihog patamyaw lang sang pumuluyo sa Barangay San Jose sa Ibi Magalona. Sige mayong hapon lang dira sa mga taga Ibi Magalona, kag si MJ Gonzaga. Ay may arigli nagpadala sang iyang advice basahon ko ng kadali. Si Ma'am Ana Senoro. Ang best sa sender, hindi gina dapat nga may luyag ka pa sa imo. Sa imo ex. Istoryahon mo siya sang mahinay kay ti may pinagsamahan ka mo. Siya siguro may luyag pa sa imo kag ang kainitya ginpaupo lang sa work nyo kag pangamuyuan mo hindi lang magadto sa problema. Sige sige Ma'am Ana Senoro, salamat gid sa imong advice sa aton yang letter sender. Sa kay Jessamine. Sige, standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon yung pagpanumbalik. Diri kita sa pagbasa sang aton iya nga horoscope ang ginahulat ni Ma'am Vanessa. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-saglit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para likawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor. Sa always good. Sige. Si Ma'am Virgil Pinda, salamat man sa pag-monitor dira sa Maysilin Homes with Inday Telma Igiko, Lydia Bibing, Jennifer Mercedes kag Jane, Novi Agbayani, and also sa kay ay mo na to, sakto na to. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Happy birthday sa mga ka-action naton nga naga-celebrate sa ilayang mga kaadlawan sa subong nga adlaw, no? Ayo lang da nga sa inyo pag-celebrate sang inyo nga birthday, no? Kabay nga mangin na fruitful pagyed, no? Kag ma-bless pagyed kamo sang dugang pagyed, no? And syempre ang aton nga health, no? 'Di ba? Amo pag isa sa mga gina-wish naton nga mangin okay lang kay para okay man ang aton iya nga daily life. Sige, this time dili na kita sa first part sa aton iya nga horoscope. Sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Enero 6, tuig 2023. Una-una nato ng mga Capricorn. Mga Capricorn na tawo Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, mangin madinalagon. Ang imo iya nga kaladtuan or ang imo dra nga nanging pakig sipalaran mo da bala kun aga mo himuon. Kag subong Capricorn, manami bala ang sulod sang kwarta kung negosyo ang paghahambalan para sa imo. Ang flow sang komunikasyon madasig kag may mga manami nga balita nga mabaton. Sa mga Capricorn, lucky numbers sa 2, 13, 29, and 41. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, sa mga Aquarius na tawo, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Mabakod kag bugos ang imo pagsalig sa kaugalingon. Kag kun positibo ang imo nga pensar sa imo yang nga mga ulobrahon, nami man ang resulta sina. Wala sang problema sa pamilya, subong man sa trabaho Aquarius. Diba? Kanami sang mangin kapalaran subong adlaw ni Aquarius. Think positive lang. Nagsalig sa kaugalingon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 9, 14, 35, and 38. Light gray is your lucky color. Para naman sa mga Pisces. Sa mga Pisces na tawo Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, dako ba lang nga bagay para magpanumbalik ang imo nga enerhiya, mag-relax, magpahuway, o hindi gani maglagaw-lagaw. May man tuod nga mag-unwind ka. Kaya bisan pa paano, do medyo madula ang stress nimo iya nga feeling. Okay, kung nasobrahan ka na gani sa trabaho or nasobrahan ka naman sa
kadamo sa ginapamensar, may tendency nga ti ang imo nga utok ay nagaka-drain man na ay. 'Di ba? Hindi ka maka-concentrate na. Kag even sa imo nga desisyon, naga-atras abante man. So, mas better gid nga bisan hindi man sila nga magasto ka kag para lang makarelax ka. Kundi mangita ka lang na sang lugar nga ay nang tawhay, malinong para iya nga may peace of mind ikaw. O hindi gani ano ka nang pahangin-hangin ka. Yung lagaw sa baybay, lapit lang do punta taytay. Hindi lang pagtulok sa mga kalanan. Ay ma-unwind ka lang ya. Pate Anyway, sa mga Pisces, lucky numbers 8, 22, 34, and 42. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Aries. Sa mga Aries na tao, Marso 21 tubtub Abril 19. Ang matuod nga abyan, imo makilalan kung ara ka sa sitwasyon nga ikaw ang nagakinahanglan. Meaning, kung ara ka abi sa sa may emerhensya, kag may abyan ka nga gintry nimo nga ginayo na kung pwede makabulig sa imo, dra nimo mabalaan kung bala matuod gid man sa nga abyan or basi talikdan nga lang ka. Amo gini always mo kung ara ka gani sa pinakadalom-dalom gid tungod nga nagabit-bit ka sang bugat nga mga problema, kag kung magpalapit ka sa imo nga mga abyan, madamo ka gid sa mga realizations. Edra mo mabalaan kung sino ang handa nga magulikid sa imo, kung sino ang mapakilala lang sa imo nga abyan kung ara ka sa babaw or kung may ara ka sang kwarta. Sa mga Aries, lucky numbers 10, 12, 18, and 33. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus na tao, Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurus, hindi dali-dali dira. No? Hulata ang husto nga oras, kag kahigayunan sa gusto nimo yang nga matabo. May mga bagay or may mga events nga gusto naton dapat amuni, dapat perfect, dapat sa sinigin na saya nga adlaw, kag dapat wala sa mga hindrances. Pero hindi ta man na iya mga hindi ta man na bisan anhon ta kapilit nga dapat mangin amugin na siya, may ara gid sang twist. So wag pilitin ang ayaw. No, hindi pagpilita kung hindi mag-ugyon sa imo, kundi ang matabo buylogi na lang. Kailangan piliton mo gid na. Kaya man kung halay mo na pilit, may tendency nga may ara bala feeling nga hindi ka satisfied. Kaya though tuod nga ginano mo siya, amo na ang sa imo yang plano, pero may iban man nga plano ang tiyempo sa imo. Diba? Kisa gani blessing in disguise pa na. Pero amo nang nasa gihapon. Ang panugyan, hindi ka magdali-dali. Hulata ang hustong oras. Sa mga Taurus, hindi ka wan ang chismis. Mabudlay na. 2023 na. 2023 na. Pate. Hindi ka dyan malikawan ang chismis na.
Pero kung mahimo pa lang hagan-hagan. Okay, para hindi ta may wala kung good chismis. Kung bad chismis, makaguba ka pa da sa balatsagon. Sa makaguba ka pa da sa imong isig katawo. Sa mga Taurus, lucky numbers 11, 18, 36, and 41. Magenta is your lucky color. Sa iluan nato ng mga Gemini na tao, Mayo 21 to Hunyo 21. Dugangan ang imo yang kapisan, kag pangamuyo para makalikaw sa mga bulilyaso. Bangod subong, do ginausoy mo gid ang mga mga sala. Mga sala nga mahimo. Pero hindi na pag-take negative As long as gin-try mong imo nga best, for sure ang mga sala basi pa lang, mahatagan ka sang leksyon, or, syempre, makabulig man ina sa imo para ikaw nga mag-grow. Sa mga Gemini, lucky numbers 1, 14, 24, and 43. Sky blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Amo yan to ang first part sa aton nga horoscope sa subong man nga hapon. Si Ma'am Eda Ramuso, mayong hapon dira sa imo. Si Sir Domingo slang? Sir Domingo Barneso, na? Mayong hapon dira sa imo kag happy birthday kuno kay Reynalda Barneso. Subong January 6. Monitor lang gid sila. Salamat gid. Okay, happy birthday Ma'am Reynalda Barneso. Kag dira magali sa may RTN office. Dira sa bread ko naga-monitor. Sila ni Mother Minda with Erich, baby Erich. And also sa ilawan ni Tanida, sa ilan ng Joy, sa ilan ni ng Tintin, kay Kapin. Sino pang kulang ko? Mayong hapon dira sa inyo ang kaga, mayo lang nga pag-monitor. Sige, sa ako nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action para sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa nga nakatabang sa aming group. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga kwarta para magpa-check up.
naghatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo nang damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Mandorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo isubong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope. Sa iluhan naton ang Cancer. Sa mga Cancer na tawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Si Cancer yara subong sa moon. Gani kayang-kaya at bangon bisan anuman yung mga ulubrahon. Kag mangin malipayon ang bilog nga adlaw ni Cancer. Sana all manaya-naya lang. Sige, sa mga Cancer dira. Lucky numbers 2, 10, 29, and 31. Cream is your lucky color. Para naman sa mga Leo, na tao Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, aware ka nga ara ka sa insakto or ara ka sa punto. Pero, mas better nga hindi ka na lang or hindi mo na lang pagpangunahan ang desisyon sa iban. Kay instead nga makabulig ikaw, basi bala maglain pa ang buot nila towards sa imo. Kaya abi mo may mga tao nga daan yang wala man sila intensyon nga magpangayo sa imong opinion. Pero kung ikaw abi giver ka iya, kag ti mahilig ka nga, why not amo ni himuon mo? Lain na galing ilaya nga paghangop. Basig iya i-chismis ka na nila. Ay nano mo ni siya man, hilabtira man niya sa iya man. So mas better even though nga nabalaan mo, aware ka nga insakto ka. Pero kung ang tao nga imo nga ihambalan is daw wala mo lang gana magpamati or hindi niya gusto magbaton sang anuman dira nga mga opinion, mas better nga maghipos na lang. Hindi na mag-intrahi, pabayiida siya. Hulata nga siya iya ang mag-ayo sa imo kung may mahatag ka nga opinion. Hindi mo nga ikaw ang mauna. Sa mga Leo, lucky numbers 15, 17, 22, and 40. Sa mga Leo, ang inyong lucky color is purple. Sa mga Virgo,
Virgo naman, na tao Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Kanami bala sa kay Virgo, kami ara kuno sa magatanyag sa imo sang trabaho. Pero, ari, panumdum lang ha. Mas better nga paminsara inaanay or i-open up ang imo nga mangin desisyon sa imo pamilya. Kay wala man kita kahibalo basi mga existing kabalay nga obra kag ti mangin hindrance ina or not hindrance kundi makaapekto sa imo existing nga trabaho. Kung kapin pa mga nagbaton kabi for example mga part-time nga mga trabaho. So, mag-ano danay, puro paminsara danay. And also, halong-halong man kay subong damo mga bugos, manghagad si imo, amo ni, amo to, gali wala ka kabalo, ginadala ka na sa illegal. Sa mga Virgo, lucky number 16, 21, 31, and 42. Maroon is your lucky color. Sa iluan nato ng mga Libra, sa mga Libra na tawo Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Libra, likawan ang social party. Ano man dira nga sahi isang mga pagpanghagad, mas better than na nga balibaran. Kag kung may plano ikaw nga may kantuan ka, di lang na danay pagdayon na. O may mga sitwasyon kun ka isa, na kung ipilit tagid nga malakat gid ka, wala man naton ginapangayo, pero do kakalid bala into an accident or do hindi nami, no? Ang nagakatabo. So kung feel nimo nga do kabugat, ilakat, nga do kabugat sang feeling nimo, hindi pagdayon na. Kay basi bala may may nagahulat dira nga kung ano man or negativity nga imo ya masumala. Sa mga Libra, lucky numbers 5, 16, 22, and 45. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio na tawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, atagi da atensyon ang pagkaayo sa inyo yung pulian. Kung may makitaan ka dira subong, do medyo gamo, mo ginaguro mapainit sang ulo nimo. So mas better bulo ligay lang mga gadadang mga upod mo, mga ninlo danay, ma-cleaning session kita danay. Kay para magtawhay man ang imo nga panulukan sa mga imo palibot, magkalma. Diba kung tinlo do katawhay sang imo nga panulok, do kanayanaya. Sige. Sa mga Scorpio, lucky numbers 5, 12, 28, and 38. Yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius na tawo Nobyembre 23 sa tubtob Desyembre 21. Sagittarius may isa ka dira kaabyan or himata nga mahulam kwarta, no? Kung ugaling ariyaho panumdunggid. Kaya base ang ina nga abyan o ina nga himata nimo, may history na bala. May history gid ya. Inang hulam lang mahulam-hulam sa imo manami ang yuhum-yuhum. Pero kung sukton mo na ay nagakurisong na sa imo. Kag daw siya pa ang akig. So mas better nga hindi balibari na lang danay. Pangitay ideya nga makapamalibad ikaw nga hindi man siya ma-offend.
Okay, may hindi ka na malikawan niya, may mga abyan kita or may mga himata kita nga ikaw na gani ang sa ila nag-provide kaya may ginayo sila pero marain kung magsuktanay na ay di ko magsipakanay lain na ang ilang pag-insyenda sa imo diba? Sige sa mga Sagittarius lucky number 7, 16, 24 and 30 white is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time alas 2:52 sa Amoyadto ang aton iyang horoscope sa subong man nga adlaw sa Biyernes. O nagpag-greet gali ho si Sir Melily Oligo. Pag-greet niya happy birthday si Tioy Mauro Suson. Sige, happy birthday dira sa kay Sir Mauro Suson, ikapilayan nga kaadlawan, 98th birthday niya. Sige. Happy birthday sa liwat, na? Okay na wala na ko utang. Sige, sa mga ka-action natin nga nagpadala sa ilang mga messages. Thank you so much, kid. Kay Subong, nagmuno lang ko nga kanami isang tiyempo. Si James Gayuhom gidayon. Siguro may kadtuan isa. Wala. Ngumog na. Sana magaling malakat sa 10? 10 no 10? 9. Ano nga paglagaw dalaan mo ko dalaan mo ko ano ganing delicacy sa oriental ano yung ito specific dumagete adaan shaton adaan basta lang may basta lang ang lugar sa oriental ako. Pati ka na, James. Ginalahugan lang ka, James. Pero kung may padala ka sa akin, okay lang yun James. Amo wala na yan ako, yung kalipayan. Malipay na si Manangan. Abi ko, karon mo lang ko libre yun. Sige Okay, sa aton yung mga ka-action, salamat gid sa inyo yung pag-upod sa subong edition sang This Is My Life. Pero antes ang tanan, kita na sa aton yung Bible verse of the day. Gikan sa Psalm chapter 3 verse 3. But you are a shield around me, O Lord. You'll bestow glory in me and lift up my head. I can't say yes, salamat gid sa aton nga mga ka-action gadi noble nga kun nga katumukan pasensya. Pero anyway, salamat gid sa liwat sa mga ka-action naton nga nag-upod sa programa This Is My Life Biyernes nga edisyon. Enero 6 tuig 2023. Sa liwat ang inyong kaupod sa subong hapon, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!